Ikasarang kagtalento sa radio drama sa mga college students halin sa nagkalain-lain nga riyon, gintakos sa Philippine Association of State Universities and Colleges National Culture and Arts Festival 2026. Si John Sala nakatuto. Radio drama. Isa kasahi isang sining sa kahanginan sa diin ang tingog sa mga dramatista among naghatag duag kag nagapasangkat sa imahinasyon sa mga tagpalamati. Sa kada hibi, singgit kag nanarisaring emosyon, kinatagan sinisang kabuhi ang mga istorya nga makuhaan sang inspirasyon kag ihibalo. Apang amat-amat na ini nga nagakalimtan sa mga ulihing tubo. Gani isa ini sa mga gintagaan sang pagtamod sang Philippine Association of State Universities and Colleges National Culture and Arts Festival, pinaagi sa radio drama competition. 15 ka mga grupo halin sa nagkalain-lain ng mga rehiyon sa pungsod na nagpaindis-indis. Ginihiwat ang kompetisyon sa West Visayas State University College of Communication. Kanami kita dirin hatagan kita sa oportunidad nga mapakita bala sa mga kabataan nga there's still life when it comes to radio production, especially sa radio drama. Isa sa mga partisipante si Jeremy sa Bulacan Agricultural State College. Sang una aminado ini nga tumalagsahon lang kuno ini magpamati isang radio drama. Apang subong, paborito na kuno niya ini. Iyon na pala ang huling pagkakataon. It should begin while we are young so that if we really wanted to engrave something into the hearts of the students, kailangan po masimulan siya at a very young age. Tinutuyo man sa kompetisyon nga sa masunod nga henerasyon, padayon ang pagpalayag sa mga madinuagon nga istorya sa kahanginan. Sana mai-transfer pa, yun yung challenge, ma-transfer pa yung skills and yung culture and yung talents to the next generation. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.